Sa number 5, dialogo sa tunga sa mga punong barangay. Lokal nga panguluan sa Bacolod kag e-bike operators ang ipatigayon agud to ma-regulate ang pagbiyahe sa mga e-bike sa mga karsada sa Bacolod City. Yaring report. Ako na po sa barangay na ang ang malagi. Kaya kami nagkakapituhan. Kaya mga tulad namin, yung sa mga katulik. Imagine ang multa sa e-bike, 200 elaboration sampol. Nagpautwa si punong barangay Elmer Villanueva bagod masako ang dakpanay sa mga e-bike kag e-trike driver sa barangay 14. Ang iban kuno, yara man lang sa igad sang dalan naga-parking. Ginatodason imbis nga sawayon lang anay. Hindi pa kuno manami ang pamatasan nga ginapakita sa taga-Bitaw nga nagapang dakop. Amis duwa ang driver sa plastikan, gapong po siya stikan, pwede mo natin rin ang malang part, lumigod ka may pinukasabad siya mo. Kaya na mo sila, okay, di. Iguyo ron na ito, i-impound na yun. Kung hindi ibanin sakto ang pamaagi sa pagdakop, sa iya na nagpangayo sa pasaylo ang pamuno sa Bitaw nga si Patrick Lacson, pero nagpangabay man siya nga kung mahimo, makuha ang tani video kung litrato para may basihan man siya sa pag-aksyon kag hindi lang istorya. Kasi pasensya, kasi mga constituents, kaayupin kong moderno naman sa mga technology. Pero kung iyan nga, bali man nila cross na Pedro, si Pedro, matinay kasi wala nila cross ang sana, pwede pa singatuan. Moderno naman ang kuwain yung video, ebidensya ng malang hinamban. Hindi lang si Kapitan Villanueva ang may reklamo kag luyag maatagan. Gani gipatawag ni Bacolod City Mayor Albi Benitez ang isa ka dialogo para maatagan ang tanan. Kung basihan lang abi ang guidelines ng Land Transportation Office, may mga e-bike o kung e-trike nga hindi gani dapat kargahan sa pasahero. Kag may mga e-bike kag e-trike nga dapat irehistro sa LTO, kag ang mga driver dapat magkuha sa driver's license. Inibase sa Administrative Order No. 2021-039. Ili nga order nagsiling nga amo ni klase e-bike, amo ni klase e-trike irehistro gid sa LTO. Amo ni klase nga e-bike, amo ni nga klase e-trike waay kinahanglan irehistro sa LTO. Amo man ni klase nga e-bike, amo man ni klase nga e-trike nga ang driver niya dapat may ara sa lisensya. Pero patag ni Mayor Benitez, wala pa sang ordinansa para sa pag-regulate sang e-bike ang Bacolod. Gani, kinahanglan na nga magpagwa sa konseho sang ordinansa para may baluan sang tanan kundi nagid balakutob ang mga e-bike ag e-trike. Ginkasugtan sa pagsinapol nga sa barangay road lang sila dapat kag kun may magkadakpan ipahibaloon ang barangay. Antes niya ito, subong ini-transition niya, mapabalo sila sa barangay antes sila mag-tow sa inyong mga tricycle or e-trike. In other words, i-clear sa inyo. Okay? O ariyo, nag-violate. Wala driver, itilin na. No? Ito. So, kinanlang ta, i-adapt niya na isang madihon kita, mapatawag ko, mapaubra ko, madihon kita sa ordinansa, patawag ka po namon, we will distinguish, number one, kung kay sino maidalong ang jurisdiction sa panghatag sa regulasyon. Manasod kay patawag ang mga nagabaligya sang e-bike ag e-trike naman sa Bacolod City. Ang mga e-bike operators naatagan man. Pero luyag nila nga may separado pagigadialogo kung pwedeng ilang ang mga drivers para maedukar sila sa kung diin lang sila pwede.